D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Ginaproblema mo ba ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nakita mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Istingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel. Nagkanto sila isang nagligad. Sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko. Tumarko sang Mighty C. Alkaline vitamin C. 2 capsule 3 times a day. 3 kadlaw. Wala ang sakit sa akon tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras las 7:18 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bio, Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM.
championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos! The People's Forum, Biyernes na, Mayo 2, 2025. Yara sa 28 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Naghatag kita sang katawran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7, K5 News FM Pasig 88.3, K5 News FM Sara sa Northern Iloilo kag K5 News FM Rojas. Nagapamati ang Rojas kag ang Kapi sa sining nga oras. Sa nagalantaw sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Wherever you are, a blessed Friday morning to all. TGIF. Thanks God, it's a Friday. Sa karon nga aga sa gihapon kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Nagapasalamat ka na kay Jesus nga buhi ikaw. Salamat kay Lord sang bag-o nga kabuhi kag bag-ong adlaw. Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics para sa healthy tummy. Klinika Spore Biotics nagatap na sang UTI, urinary tract infection, dysmenorrhea kag constipation. Klinika Spore Biotics available sa klinika outlets sa Rojas, diri sa Pasay, sa Kalinog, Miag-aw kag Subuman diri sa Haro, Iloilo City Branch. Trabaho kag pagkaon nagapanguna nga problema sang mga Filipino suno sa survey. Binabaligya nga registered SIM cards mahimo gamiton sa pagpanunto suno sa PNP. Homecoming ni Miss Eco International 2025. Alexi May kay Imuso Brooks sang Leon Iloilo hiwaton sa Mayo 5. 7:24 sa aga ang 89.7 Radyo Tagbuanay Pilar Capis naga-hook up diri sa aton. Salamat sa inyo, God bless. Sa K5 Spearhead Kalinong Radio Hamindan sa Capis, mabatian kita. And subuman sa Sara Iloilo kay Sir Reynante Abilion Tuayon
Sir Reynante Abilion Tuayon, kay Ma'am Beth Idar Lilia sa Kalinog, Iloilo, kay Ma'am Diana Tuayon, nagapangapena DTX Coffee Mix, kay Sir Tristan Waya Tagulay, na 7:25 sa aga. Ang health experts naga-remind sa aton tanan, Sir JC James Garvillas, kay bisan pagani sa managapamati dira subong sa Rojas City, kaga sa Capiz, sa Chodoro Arcinas Trade Center sa TATC, nagapamati sa sining oras, pangapena kamodra DTX Coffee Mix, kaga pre-bio coffee. Inom gid mo tubig kay expected nga subong adlaw, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Ma'am Aisha Ahmad, nga mangin mainit gihapon ang panahon, ang heat index. But subong aga, samtang nga matolerate pang init, maglakat-lakat. Kay suno sa health experts, walking for just 30 minutes a day can transform your body and mind in ways you may not even realize. Ang paglakat-lakat bala sa aga, bala Tita Ambing Baes Kabasak, Tita Merlinda Villepte, may dako nga transformation sa imo nga lawas physical kag psychological. Ining simple kag accessible nga exercise naghatag sang wide range of health benefits halin sa pagpanami isang cardiovascular fitness pakadto sa pag-boost sa imo mental well-being. Ang dalayon sige-sige nga walking, paglakat-lakat bala Sir Bernard Cardenas, nagabulig sa pagpabakod sa imo nga mga maskulo, nagapabakod ka nagapanami sa imo nga balance, nga daw hindi ka bala magkimpang-kimpang bala Ma'am Laursa, tapos nagapanubo sang risgo sang chronic conditions, pareho sang hypertension or high blood, diabetes, kag high cholesterol. Isa sa key benefits sang daily walking, naga-improve sang heart and lung health. Naganami ang imo nga tagipusoon kag ang imo nga baga by increasing your heart rate. Kay kung galakat ako ni gataas ang imong heart rate, ang paglakat or walking nagapanubo, nagabulig panubo sang blood pressure, nagapanami isang circulation pag-ilig sang dugo sa aton lawas, kag nagapanubo sang risgo sang heart disease. Ang brisk walking, inablag daw kadali-dali kabala brisk walking, B-R-I-S-K, brisk walking, sa speed nga 3.5 to 4 miles per hour. Naga-maximize sang sini nga mga benepisyo, kag naghatag sang greater impact sa pagpanubo sang tsansa sang heart attack kag stroke. Gani Ma'am Bete Soloso Serbebot, Ma'am Christine Joy Oranyo Panes, panaw-panaw! Parang hindi magpanaw. Ilang panaw. Kung sa ato ng panaw, kung sa Tagalog, patay. Kung sa Karaya, sa mga taga-Kapis, ang Karaya, namon diri sa Iloilo, panaw-panaw, parang hindi ikaw mapatay. Panaw-panaw, parang hindi magpanaw. Ang mental health benefits sang walking, ginatagan ko na emphasis subong, para lang matagan naton sang atagan man naton sang tion ng aton nga exercise. Yung isa bangod sang kakapoy, isa katamad na gidi nga takaan ka na maglalakat-lakat kay mainit na. Pero Ma'am Bing Space Day dira sa imo subong sa Singapore, Mami Asun Pineda, Ma'am Laura Sumagaysay, Sir Michael Celis, kay Sir Jun Ditanoy dira sa Miagao. Ang mental health benefits ng walking, very impressive. Walking outdoors bla, Sir Christopher Talento, no, maglakat ka outdoor, magwagay bla, especially in nature, kadto ka sa bukid, can significantly lower stress. Manotis mo, Ma'am Roda Donato Amago, sa Rojas City sa Capiz. Ma'am Roda Donato Amago, good morning ma'am. Nga kung ara ka bala sa kabukiran, ara ka sa kawayanan, you see nature bala, no? Ma'am Christine Joy Oranyo Panes, kag may ara ka sa ginatawag nga solitude. Nagaisahan nun ka, kag ara ka lang sa nature, can significantly lower stress. Nagapanabos ng stress, kag ang anxiety and depression, kag naga-boost sa imong overall mood. Naganami ang imo nga mood. Hindi ka nga daw permi ka lang pasigit. O gani daw hindi nami ang imo sining pamatsak. Nature walks. Bisan 5 to 10 minutes lang. Libot-libot kada martawag nga stroll kadabi sa park or sa bukid, sa mga kakahuyan. Help you reset mentally and emotionally, kag nag-improve sa imong mindset, kag nagapanubo sang epekto sang seasonal affective disorder o kon SAD.
ang paglakat-lakat Ma'am Christine Joy Oranyo Panes, Ma'am Roda Donato Amago sa Roa City, nagapanami man sa aton nga luta-lutahan sa aton joints, kag naga-sharpen man sa aton nga brain function. Walking gid kada adlaw iban sinada opo nila ilang nga ido gaguyod-guyod. Usually sa aga mo giman ini. Dala ka damo tubig, inom ka gid tubig, kag tumar ka man may TC kag DTX 500. Sir RG Kalanoy Balansa, kay Mami Rasol Kadigal, walking gid at all times. Ang 30 minutes nga walk, kung i-incorporate mo nibla sa imo nga daily routine, tita ambing baes kabasak, outdoor, not only keeps you physically fit, but nag-promote ini sang healthier brain. Na namin imong utok, kang nagapanubo sang risgo sang mental health decline as you age. Na? Iban sinada, gabiking, sakto na. Basta lang nagahulag ang lawas mo, pero hindi mo lang pag-i-overwork. Hindi ka magulpi dalagan or gani waswasan mo gid sikad sang bisikleta mo. Hindi man nami. Am I talking with sense here? May nakuha man ka mga impormasyon? Alas 7:31 sa aga. Foro de los Pueblos. Igaduso ni Anay Senador kag Independent Senatorial Candidate Bam Aquino ang gilayod nga paghatag sa BPO industry sang training kag iban pa nga suporta agod nga makasabay sa nag-usbong artificial intelligence on AI. Sa ila pakigistorya kay Senador Aquino, nagpabutsag sang pag-alarma ang mga empleyado sang isa ka business process outsourcing company sa Cebu City angot sa posibilidad sang pagkauli sa ilang industriya tungod sa AI or artificial intelligence. Suno kay Senador Bam Aquino, kinahanglan nga matagan ini sang gilayon nga aksyon agud liwat nga mapakusog ang BPO industry nga nangin haligi naman sa ekonomiya sa aton nga pungsod. Amat-amat man nga naibanan ang numerosang nagatrabaho sa BPO industry sa pungsod bangod nagalaina ang ginapangita sa mga kliyente tungod sa pagsulod sang AI. Artificial intelligence na. Nagapati si Senador Bam Aquino nga dako sa gyapon ang potential sang BPO industry. Basta matagan lang sang tsakto nga training, suporta kag hibalo nga nagakaigo sa subong nga panahon. Kung makabalik sa Senado, luyag ni Bam Aquino nga pasangkaron ang libre nga kolehiyo kag siguraduhon nga may pondo ang libre nga pabalon nga nasaad sa among layi. Dugang pa, iluso man ni Aquino ang sigurado nga trabaho para sa tanan nga mga Filipino. Sa karon, nakasulod na si Senador Aquino sa Magic 12 sang bag-o nga survey sang Pulse Asia WR numero kag Okta Research. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. 7:32 na sa aga, oras dulong sang DTX 500. Blessed morning kay Sir Mike Malones and Sir Junjun Lingaya sa Snack Shack sa Dueñas Iloilo, kay Ma'am Girly sa Larosan Sanoy, Sir Benny Hermano and Sir Leo John Billones. Sir Leo John Billones sa Roa City. Good morning, sir. 7:33 sa aga, ang final testing and sealing sa automated counting machines sang COMELEC ginahanda na para sa final nilang pagaymuon, testing and sealing. Bot silingon sini nga hindi na matandog. Dara sa Capiz, dara sa Rojas, ikadwa na nga adlaw sang ACM distribution. Check ta dugay-dugay ang report ni K5 Angel May Syudad halin sa Rojas. Ginahandaan na sang COMELEC ang pagpatigayon sang testing and sealing sang automated counting machines sa Mayo 7 sa Miyerkules ng adlaw dason semana. Suno kay Attorney Rainier Laison, ang election supervisor sa Iloilo Provincial COMELEC Office, nakabutang sa plano sa syudad kag probinsya ang deployment sang makina sa May 6. Isa ka adlaw antes ang final testing and sealing. Ang mga botante ginaagdaman nga magpakigbahin sa mock election kadungan sang final testing and sealing sa masunod nga semana. Ilang taon na kung gagana, kay base pag-bot sang election day sa Mayo 12, way nagagala na. Kag ginapaibalo sang COMELEC. Atensyon sa mga nagabusong, persons with disability, mga senior citizens. Mayara kamo sang privilege. Ang mga polling precincts, ang mga presinto, magabukas as early as alas 5 sa kagahon.
sa May 12 na ina, no? And it will cater first sa mga may comorbidities, ng mga nagamasakit, nagabosong, nang hindi bala mainitan, bala mapakapuyan kids, mga tigulang na, or basta nga nabilong ka modra sa may mga special needs. Alas 5, tubtob, alas 7 sa aga, no? I-akomodahan ka muda. Ang regular nga mga botante para sa ibalos ang tanan, Ma'am Christine Joy Oranyo Panes, kay Justin Jr., kag Chris, kay Justin man. Nga, masugod ka mo ya boto, kung gusto mo nga mag-early pa, alas 7 sa aga. Kaya ang votation, alas 7 sa aga, tubtob alas 7 sa gabi. Automated na ini mo. Bot silingon sila by 8 o'clock or 9 o'clock. May balaan mo ng trending sinada, no? May balaan mo na kung mga mayor ni sa Banwa or sa syudad, board member or konsyal, may balaan mo na before midnight kung sinong daog kag sino ang nagkalapirde. Diri sa Iloilo City, dito sa Iloilo Province. Kaya mga information subong nga may vote buying gid, no? Bisan pang hambal sang COMELEC, mayara sila sang memorandum of agreement with GCash and PayMaya o pwede man sa Department of Finance nga i-monitor ang pagwa sang kwarta subong kag i-control, i-limit ang pagpagwa sang kwarta. Pero yung mga politiko subong yawais naman. Ang ginahimo nila, hindi sila mo nga sa una yung papilahon mong pila ka gatos na katawo kag tagdagan sang sobre. Ang ila diskarte subong, Sir Philip Hapon Pindioday sa Ireland. Philip Pindioday, good morning sir. Nga ang kada ward leader sang kandidato sa barangay may tagga na pulo, 15 na lang nakaiya nga sakop. Amo na ni silang 15 nila nga ila tatapon na. Sila daya ang managtagda sang kwarta eh. That is reality. Lantaw bala sabong gasolobra mo, no? In the guise of watcher, gasolobra ang mga watcher sa mga politiko mo. Dapat ani sina sa kada presinto isamla na mo or the most duwa. Asabong ya, kulang taon mo ilang nga watcher ba ginatos ka linibo. Ay by doing that, gina-legitimize mo ang pagpanagtag kwarta kitimamba ka nga ano yan ng ako niya nga watcher. Check ko bla ng report kay 5 Angel Maysudad alin sa Rojas kag sa Capiz. Ang tagtaganay dala sang automated counting machines sa pag-deliver na sa mga lugar. K5 Angel, standby. K5 News FM. Kampiyon report. Well, go. K5 Angel. Subong na adlaw kag K5 said ang ikang nga adlaw sa nga distribution sang automated counting machine sa probinsya ng Capiz. Kahapon nag-umpisa alas 8 sa pag-distribute sang unang nga mga bot sa automated counting machine sa second district sa probinsya ng Capiz. So second district sa probinsya ng Capiz ang nabugusan din siya kay K5 said sang Banwa sang Kwartero nga may ginbilin dito nga 30 ka mga ACM sa Banwa sang Dao sa segundo distrito sa gihapon may 32 ka automated counting machine nga ginbilin sa Banwa sang Dumalag 32 man ka ACM sa Dumaraw 50 ka automated counting machine Isisan may ginbilin ang COMELEC province nga yara sa mga 30 ka mga ACM sa Balok sa Namindan 40 ka ACM, Mambusaw 44 ka ACM, Tian 20 automated counting machine o kon ACM, Sigma 33 ka automated counting machine, kag Tapas 67 ka ACM. So sa kapugusan sa segundo distrito nga pagpang-turnover o pag-distribute ng automated counting machine o kon ACM kahapon kay K5 TED 381 na ang nakuha diri sa facility hub sa Punta Tabok, Rojas City, ginpangdala sa kahanuhanan. So, K5 Angel. Preparar. Yes, Oh, doon nag-fluctuate yung signal. Gaburot ba? Sige, go ahead please. Ma-redial kami sa imo. Ma-redial kami kay para nga makuha ang imong dugang information. So, gapamati ka mo subong sa report ni K5 Angel Ciudad sa K5 Rojas. Kaya ang Rojas subong nagatabid sa aton dari sa Iloilo. So, sa mga taga Rojas dira, sa mga taga Capiz, good morning ha.
Gapamati ka mo diri sa K5 News FM Iloilo. Kaupo ninyo diri K5 Ted Aujero Francia and mabatian man kita dira so gina-share nato ng balita halin dira sa inyo mismo nga lugar. K5 Angel, go ahead please. Yes. Subong ka kay 5 Ted, sa sulod sa akon nga. Maintain. Tingog. Go ahead. Okay. So, subong ka kay 5 Ted, sa na-mention na naton kagaina, ang sa second district na una nga pang-distribute kahapon ang ilan nga ATM, total of 381 sa pulo sa mga kabanuhanan. Subong na aga, nag-umpisa kami diri sa pag-preparar para magpangdulong naman sa dugang nga mga ACM sa 7 kanabilin nga kabanuhanan sa probinsya ng Capiz, which is amo na diri na bilong sa first district. So sa first district na lakipan ini sa Banwasang Maayon nga pagabilinan sa 44 ka automated counting machine, sa Banwasang Panay 51, sa Panitan 38, sa Pilar mayara sa ibilin nga 41 ka ACM, Pontevedra 46 ka ACM, President Rojas mabilin dito sa 35 ka automated counting machine kag ang syudad sang Rojas nga bilinan sang 137 ka ACM. So sa kabubusan ang igapang distribute subong nga adlaw Mayo 2 nga ACM amo 392 tanan ka mga automated counting machine o kon ACM. Kaysa kabubusan sa probinsya sang Capiz ka K5 Ted 773 ka automated counting machine ang iga-distribute ni sa tanan nga kabanuhanan. Kaglakip madri sa mga ipang-distribute ang 773 ka mga batteries para niya sa ACM. At of course, nalakip madri ang ilatag sa mga kit nga pagagamiton sa adlaw na gid-iya sang eleksyon. So kung kami diri sa probinsya sang Capiz ang imo nga pamangkuton ka K5 Ted, though almost all set na kami diri kay sang Abril 30 natapos naman diri ang final meeting sang Capiz Provincial Joint Security Control Center nga ginakipan adto sa taga-COMELEC, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Philippine Army, kag pila ka mga ahensya pa sa gobyerno kag mga private sector nga nagabulig para mangin matalunsay ang pagpatigayunon sa kabugusan nga national and local election diri man niya sa bahin sa probinsya sa Capiz. So may mga pasalig man diri ang amo especially sa linyada sa Capelco nga amo na diri ang distributor sa kuryente sa kabugusan nga probinsya sa Capiz kay K5 Ted nga may mga ara man sila sa mga plan B or plan A kung may ara sa mga matabo nga brownout nga insigida may mga technical team sila nga ginpang plastar na nga pang deploy para gilayon nga magkadto sa pila iya ka mga eskulahan o bulothuan diri sa Capiz kung may ara sang brownout. Pero agid pasalig madiri sa amon nga Sir Salud Milagros Villanueva, Provincial Election Supervisor sa COMELEC Capiz nga sarang man niya na makasustener ang battery nga nakadesignar para sa ACM kung may tion abi nga mag-brownout din niya, hindi mo mapulong sa isa ka lugar. So sa kapugusan diri sa amon, ang amon nga mga registered voters sa Capiz mayara sang 539,459 nga ginalakipan ini sa mga lalaki nga yara sa 270 and 74, iya sang mga babayi 269,385 ka mga botante nga mga kababaihan. Kagaamon diri nga barangay mayara kami diri sa probinsya sa Capiz sang 473 tanan ka mga barangay. Ang amon diri nga voting center 468 kada mga established precinct nga yara sa 3,185 ka K5 Ted. Ang Capiz Mountainous province man mo, the likes of Tapas, Hamindan, Maayon, paano mapasiguro ini nga sa mga nabukid na nga parte bla K5 Angel, hindi problema ang signal sa election day mismo sa automated counting machines? Yes, may mga ginpang top na ang taga COMELEC coordination man sa Philippine Army para masigurado gid nila ang connection kay mag-transmit sila sa final na dito nga mangin resulta nila sa sina nga precinct na hindi bala mabudlayan man ang ila. So may mga ara sila nga mga plano nga pagasimuon para mangin matalunsay kay especially diri sa amon ang Banwasang Tapas kag Hamindan, may ara gani kami diri nga mga panglakton na gilang niya ka K5 Ted tungod hindi masarangan nga
dalon pa tong ilang mga salakyan. So ang mahambal dito sa amon sa Philippine Army kag sa taga Comelec nga may ara gid yang barangay nga kinahanglanon lakton nila ang pangsakwaton ang mga kagamitan, yung mga parafernalia para sa kagagamiton sa pagbinotuhay sa Mayo 12 nga kinahanglanon gid nila pangsakwaton para madala dito. That's why nga ang target kita ni man nga date nga amat-amaton nga kundi gid pangdulong na sa mga opisina kang kada Comelec sa Kabanuhanan. So ang next nila nga pagahimuon ma-advance sila ka kay 5 pang distribute sa mga bulupuan iya nga malayo na kung kisatan. Oo nga kung kisatan sobra isa ka adlaw ang ilang lakton. Kasi kung medyo magpauli-ulihi sila so pa delay man sila abot dito. So mas maayo yung pakamaayo diri sa mga Philippine Army kag sa taga Comelec sa mga Kabanuhanan sa probinsya sa Capiz nga mas magtemprano pangdalo ng mga automated counting machine o ACM sa mga barangay nga malayo gud nga kinahanglan pa nila lakton. Kada idugang ko lang kay 5 said nga na istoryahan man nga like for example kay way back 2010 sa Banwa sang Tapas may isa to ka barangay sa 2 VCM pato ang tawag mo may nagabisyo nga VCM. So kinahanglanon insigida nga mapadala dito sa sininga bulutuan ang VCM. So nag-airlift to sila kasi 5 said yung gamitan sa helicopter. Oo, sa Philippine Army para madala to gilayon ang VCM. But sa subong, depende so sa taga Philippine Army, nantawon nila kung may kapareho sina nga mga senaryo kaga do kinahanglanon gid nga magamit na sa mga asset nga panghimpapawid or sa helicopter. So posible pagagamitan man sila kung may mayara sa magbisyo nga ACM pero tagsa ka mga banwa may araman nga mga gintang bilin as contingency plan nga ACM nga amo nang paggagamiton magluwasin na may araman sa mga technical people nga gintang train ang Comelec nga may gintang designar man sa tagsa Kabanuhanan pagtagsa ka mga voting center nga amo ang mag-check kung may ara sa nga magbisyo nga ACM. Mga worst case scenario bla nga what if kung dito gabi sa putok-putokan sa bukid ato sang Tapas, sang Mindan or sa sang iban pangalugar da sa Amaayon kakaron tunga-tunga labi sang votation na bilas no ibe na saga gulpi lang na nagbisyo ang vote counting machines or ACM na subong may mga nakuha na anticipate na ni sang Comelec copies sa K5 Angel. Yes, na-anticipar na gid nila ina ka K5 said amo na nga nagpang-deploy sila sa mga technical people nila or mga technical hub kung tawag nila nga gintag training, nag-coordination sa Philippine Army kasi siyempre nabalansa man diri especially sa Banwa sang Tapas nga napaidalon pa sa orange category sa mga areas of concern so wala man binapangayo pero may mga plano sila nga gintang plastar para gilayon man nga mahatagan sa solusyon in case nga may ara sa problema nga ma-encounter sa Mayo 2. Nakalabotan ng Starlink transmission device. Kung kita diri sa K5, to God be the glory, nagagamit kita through sa effort man ni Doc Romel. Kay hambal sang Comelec, may 8,000 Starlink transmission devices mo ang ipanghatag. Dara may may parte da ang kapista sa Starlink? So, for diri sa amon kay K5 TED, wala pa. Pero may mga ginapaabot pa man. Kaya ang mga balota, gina-expect within this week nga maabot man diri sa amon sa probinsya sa Capiz, Batang Hambal, sa Comelec. May mga ginapaabot pa sila para sa mangin mas mataway. Kaga matalunsay man sa parte diri sa probinsya sa Capiz nga pagbinotohay. Very well said, K5 Angel. Mga parinti mo to sa Kabudyan, Dueñas, ga panamyaw sa imo. Pero may kagalit dito. Now I know. Gusto mo gid nga mangin kasi manuwa kita ha. Kaya nagligad dito kami, hambal sang mga tao dito niya, sir sa K5 ka. Niya si Ma'am Angel bala, permidi. Gano ka to? Adto dito nga ako niya kilala. Oo Now I know gani. Padayon lang kasi manwa. Salamat. K5 Angel, salamat. Balikan ta kakaron sa imo iban nga report. Thank you. Okay, K5 said. Direkta dari sa probinsya sa Capiz, ini si K5 Angel May Ciudad para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Capiz. K5 News FM. May anghel nga naghugpa dito sa barangay Kabudyan, Dueñas. Ang ngalan niya Angel May Ciudad. K5 Angel May Ciudad. Badayon ng Kasimanwa. You are very much welcome. Welcome to the family.
Ambal nila niya si Ma'am Angel niya, permidi. At ihuo. You're in good hands, Ma'am Angel. Alas 7:49 na sa aga. Rick Mapa, good morning sir. Kay Ma'am Jemela Cardiel, Nonito Sombong sa Sitio Dungkaan, Barangay Magdalena, Anini, Antique. 7:49, hold on lipot lang. Pagbalik ta, before 8, mabalik kita. Ato na nga morning devotionals. Ang trabaho kag pagkaon, nagapanguna nga problema sa mga Filipino, suno sa survey. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Pribilehiyo ang ako niya pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings na kon bilang isa ka media practitioner, no, na mold kid sa pag-obra na kon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minmoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here
to help my network nga mag-grow pagit kag mag-prosper pagit ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Ray Espejo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha. Oras ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, there is sa K5 News FM Iloilo. Kaya nagapamati man, nagatabit subong ang K5 News FM Rojas, there sa Capiz. Good morning sa mga nagapamati there sa Capiz. Kag subong man sa Radyo Tagbuanay sa Pilar. Nagapamati sa aton subong. Salamat gid sa inyo ha. Inom gid damo tubig ha. Kag kun mahimo pa lang likaw sa pagsulay sa init. Kay kahapon, nakabisita kita dito sa People's Village sa Barangay Magdalo, Banate, Iloilo. And may masubo dito nga balita. Kaya ang ilang punong barangay, nga si punong barangay Nympha Anas. Nympha Anas, damo sang Anas sa Capiz, no? Nagtaliwan, bangod sa heat stroke. Yung adlaw nga bordahin niya. And paghapon, natingala ng mga pumuloy dito sa People's Village, kagulpi lang, nag-uy-uy ang punong barangay, patay. Bangod sang heat stroke, sobrang nga init. So don't take chances ha. Mabaka nga mayo manlawas mo, bataon ka. Pero ang init subong, deadly, kapin pa, kung exposed kagit sa bilog adlaw. So all you have to do is inom gidamo tubig, kag magsuksok sang light colored lang nga bayo puti, kag sa tungang udto kung hindi gid bala malikawan nga maggwa ka sa balay nyo. Dala ka payong, organi, butang ka na sang kudong sa ulo mo, may tuwalya, may daan nga bayo, para nga hindi ka dali-dali igo sang init gid. O tiyo, patayo si punong barangay Nympha Anas sang barangay Magdalo, Banate, Iloilo. Ang bagong kapitan dira is punong barangay Noli Kanitan, ang first kagawad sang barangay Magdalo, Banate. So ini ma-apply man naton Sir Darrell Parcon Fuerte dira sa Dorando, Malagkapis, sa Sitio Nabaye, Sir Arman Guway, Sir Jojo Archides sa Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo, ang maghahalong gid sa aton nga lawas kapin ba sa mainit nga panahon. And atensyon ha, sa benepisyo sang tanan, atensyon sa mga pumuluyo sang Ileco 2, Buwas o Roman, may power interruption 12 hours, 12 ka oras ha, diyan sa Ileco 2. Bangod ini sang anunsyo sang National Grid Corporation of the Philippines, may scheduled 12-hour power interruption sa pila ka lugar sa probinsya sang Iloilo, Buwas, Sabado, Mayo 3, 2025. Halin alas 2 sa aga, tubtob alas 2 sa hapon. Sunod sa NGCP, mahimuon sila nga preventive maintenance sa transformer number 2 sa Dingle Substation, kag subong man sa Dingle Natividad 69 kV line ang natividad ni sa Barotac Viejo, Iloilo. Ang rason sang power interruption sa mga lugar nga sakop sang Ileco 2. Bilog nga putotan, Buwas, halin alas 2 sa hapon, kagahon, hasta alas 2 sa hapon, brownout or wala sang kuryente. Putotan, Dingle, Barotac Nuevo, Dumangas, New Lucena, Zaraga, Haniway, Badjangan, Mina, kag Dueñas. Ang Dueñas, magluwas lang sa barangay Punong hasta sa poblasyon. Why niya sa power interruption. Kag portion sang barangay Portigo, Lambunaw, Iloilo. Affected man ang mga lugar sakop sang Ileco 3.
Anilaw, Banate, Barotac Viejo, kag San Rafael. So sa liwat kinaklaro naton ha, parang at least may idea na ka mga daan. Inday Vloggers Sabico, kay Nene Rose Acol Ordena sa Dueñas, Ma'am Nene San Presa, nga prepara ninyo kay 12 hours ini, alas 2 kagahon bus hasta alas 2 sa hapon. Eleco 2 nga mga area, Pototan, Dingle, Barotac Nuevo, Dumangas, New Lucena, Saraga, Haniway, Badjangan, Mina, kag Dueñas. Ang wailang sang brownout sa Dueñas sa Roman, halin sa Barangay Punong, padto sa poblasyon, kag sa portion sang Barangay Portigo, Lambunaw. The rest, brownout bus, bangos sang scheduled power interruption, 12 ka oras. Impunto alas 8 na sa aga. Base sa mga taga-Kapis, base sa mga mga taga Rojas, mga tingala ka mo. Base na mag-o ka mo nga, mamati ka mo sa program diri sa Foro de los Pueblos, mamba ka mo nga, ay sino na yung angkorman ngayon na? Ay nano, nasa gadplo pangamuyo da. Subong nga aga, sa aton nga program, pangamuyo kita dari because we acknowledge the sovereignty sa aton nga Ginoo. We reverence and we revere God. No? Hambal sang Ginoo, seek first my kingdom and my righteousness, and all these things will be added unto you. Pray at all times. Ang tao, ang tendency sang tao, Ma'am Nene San Presa, Inday Vloggers Sabico, Sir Daryl Parcon Fuerte, sa Dumalagkapis, Pamilya Parcon kag Fuerte, nga mapalapit lang sa Dios kung may kinahanglanon. Pero kung maayo ka niyang paningkay singkal niya sa Jolet sa borda, lipat ang tao. Gakalingawang tao. But the Word of God says, do not cease praying. Pray at all times. Mark 9:29, Jesus replied, cases like this require prayer. Kung ibalik natin sa Mark 9:28, hambal niya, afterwards, when Jesus was alone in the house with his disciples, they asked him, why couldn't we cast demon out? Jesus replied, cases like this require prayer. Sang pagsulod ni Jesus sa balay nga ila ginadayunan, nagpamangkot sa iyang mga sumulunod sang silahanon na lang. Nga bala, hindi namon matabog ang malaot nga espiritu sa bata. Nagsabat si Jesus sa ila, ato nga klase sang malaot nga espiritu, mapagwa lang paagi sa pangamuyo. Matabog mo paagi sa pangamuyo. Sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name. Kung iba nga ngalan na, hindi na sa malagyo. Pero sa ngalan ni Jesus, malagyo. Are you down? Are you sad? Are you sick? The Word of God says, come to me, all you are weary, heavy laden, I will give you rest. I must decrease, God must increase. I don't care kung nabalon mo nga badoy, corny, OA, annoying ako, kasi na mag-o ka mo pamati dira sa Rojas or sa Kapis or parte sa Ngaklan. It's not about Ted Aguero Francia. I am nothing. It's all about Jesus. Ya kampanya tagani kag daw maano gikita kampanya sa kandidato ta. For mayor, for board member, for councilor, or for senator. Nga hindi nato pagikampanya si Jesus man. Laki ng lanon sa bilog nga kalibutan. Namo sa mga insidente, sabong mga kalamidad nga makambal kita nga indeed ang tao sabong nalipat na. Dumduman nyo natabo sa Sodom and Gomorrah. Ang tao nagpakasala. And then sa tiyempo ni Noah, abal ni Noah, nga may motar ka kay basi magbaha. Kinadlawan sa niya buang ito. Init subong ang 40 degrees ang heat index. Summer, mabaha. Tinonto. Tinonto ito. Dugay-dugay pag baha. Pila na to sila kabilog, Ma'am Lorena, nga nasalbar, 8, hasta mga kanding, ay iban to kapakapa. Subang tao na malambay na nga pangamuyo na. Let's go party! This is my life! Way kalabot, Ted! Way man kulabot gani, but I have to share the word of God. Sabi niya, share my word in season or out of season. Mamati man sila kag sa hindi, share it. Itaktak ang yabok sa motel ka maglakat kung hindi sila mamati. Because His word will not return to Him void, but will accomplish its purpose. Are you sad? Are you worried? Habang sa Ginoo, come to me. Palapit ka mo sa akon. Itugyan ang tanan mo nga kabudlayan sa kabuhi. Pamatian tayong mensahe sa sining aga. Can anyone guarantee that I'm not going to have a car crash on my way home and die in a car accident? No. Life is not promised for anyone. But you know what's promised? Come to me,
all who are weary, depressed, tired, sad, heavy, exhausted, alone, and I will give you rest. Matthew 11:28, Mateo 11:28. Are you worried? Are you tired? Are you lonely? Are you sad? Ano man na yung sitwasyon subong? I know hindi ni aksidente nga nagapamati ka subong. Dara sa Rojas, dara sa Capiz, I know hindi ni aksidente. This is scheduled by God nga kamo makabati sang pulong. Not because of me, but because of Jesus. Nga to ni ga-share subong aga. Let us pause and let us pray. Salamat Diyos. Gamahanan, buhi nga Dios ang langit kag duta, Jesus. Salamat sang sining adlaw. Salamat Lord sa imo pag-take care sa mga taga-Capiz, taga-Rojas nga subong aga Lord nagapamati diri sa broadcast ng K5 News FM Iloilo. Salamat Lord sa imo mga faithfulness sa amon tanan for preserving our lives. Sa sining aga Lord nagapasubar kami sa imo. Kinahanglan ka namon. Kinahanglan ka Lord sa amon pamilya, sa amon nga negosyo, sa amon komunidad, sa amon barangay. Kinahanglan ka Lord sa mga opisyal namon Lord. Kinahanglan ka sa amon gobyerno. Lord, patawara kami sa amon mga sala. We have sinned against you. Sa amon pangununa, sa amon nga mga buhat, sa amon tinaga, forgive us. Ikaw dara nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Kag imit lang ini pangamuyo kabigang imo. Lord, sorry for all my sins. I need you Lord. Nagahinulsul ako sa akon mga sala. Ginabaton ko ikaw, tunuga. Ginabaton ko ikaw. Nga akon Jesus sa akon kabuhi. Kabugat sa akon sitwasyon Lord, buligi ako. Isulat akon ngalan sa libros ng kabuhi. Heal me and touch me. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton ka Jesus, ikaw nga taga-Capiz dira, taga-Rojas, iban nga lugar. Message ka mo diri palihog. The best decision that you've made. Lord, I declare healing, peace, safety for everybody. We cancel unforeseen dangers. Hindi naman makita nga katalagman, Lord. Kamatayon, mga dulot sang mainit ka panahon, mga balatian nga ini. Bless ang Pilipinas. Ilabi na Lord sa eleksyon sa May 12. We pray for a credible and a peaceful elections. Lord, pabugnawa ang Panginoon kag tagipusoon sa mga politiko kasi mga supporters nga wala Lord sang violence, wala sang krimen. We cancel ang espiritu sa kamatayon sa balatian and we pray for peace for everybody. Healing sa tanang nga mga pasyente sa ospital dira sa Rojas City, sa Capiz, sa Iloilo kag bugos sa kalibutan. Wala Lord sang disensya hindi mo malapot. Ama na subuan Lord, pabalik ka sila sa imo. Ang mga indifference imo pulong subong Lord, ayhan, nagayamid sila, nagkakadlaw sila sa akon. I don't care. Tanduga sila Ginoo and give them the heart of flesh from the heart of stone. Pagidait sa kada panimalay, ipalak kami Lord sa linog, discuss sa balatian. Bless Doc Ramel, ang K5 ang klinika. Gamita ini as instruments of your healing, ang mga food supplement. We praise and we love you, we commit our lives to you, and as we face the weekend Lord, lipaya kami. In Jesus' mighty name, Amen. Sa pagsubok sa buhay ko, He forgives all my sins and heals all my diseases. Ginapatawad niya ang tanan ko nga sala, kag ginaayo niya ang tanan ko nga balatian. Salmo 103 versikulo 3. Are you sick? Are you ill? Claim the word of God sa Salmo 103:3. Gapatawad siya sang tanan nga sala sang tao kag nagaayo sang balatian. Makita sang Dios ang tanan bisan sa diin nga lugar. Ginatan-aw niya ang mga ginahimo sang mga malaot kag sang mga matarong. The Lord is watching everywhere and keeps his eye on both the evil and the good. Proverbs 15 verse 3, Hulubaton 15 versikulo 3. This is the word of God. Sa sarili kong ito ay tunay na di ko kayang tiisin ang kailangan ko, Diyos, ay kailangan natin ang tulong ni Jesus sa tanang nga tion. God bless Sir Stephen Heradino, sir. I declare good health sa imo and your family. Sinayda Kaumanikan. Ang nga taga-Capiz dira. Kay Manong Boy Berhamin sa Barangay 2 sa Rojas City. Pamilya Baez. Manong Bano Baez sa Libon, Panay, Capiz. Arturo Lilia
sa Maspasan Kalinog, Iloilo, kag sa Lumihan kapamatigid, Ma'am Violeta Bilira, Ma'am Violeta Padrones Joso, si Ma'am Idang Bernil, Ma'am Glory Nagalio, Lormi Paharupo, Annalyn Agravante. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Sir Richard Francisco, kay Ma'am Bings PSG, Ma'am Aisha Ahmad. Ay may sound corny, Badoy OA for some. For you, basi na mag-uka. I don't care. It's all about Jesus. Balik ka na sa iya. May backslide ka, balik ka sa iya. Ang oras, alas 8:10 na sa aga. Oras, ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Siyam sa napulo ka mga Filipino, nagpahayag nga botohon nila ang mga kandidato nga magapakigbato sang duga nga trabaho kag magpasiguro sang food security para sa pungsod base sa survey sang Social Weather Station sa SWS. Sa survey nga gin-commission sang StatBase, ginipatigayon April 11 to 14, 2025, 93% sang 1,800 ka Filipino respondents nagpahayag nga ila suportaran ang mga nag-advocate, nagaduso para sa pagpasaka sang job opportunities, pagdevelop sang agrikultura, kag pagpasiguro sang bastante nga pagkaon. Iban nga problema sang Filipinos amo ang pagbabaskog sa healthcare system, kinamatarong sa mga trabahante kag overseas Filipino workers, kag pagpanubo sang kapikaduhon kag gutom sa mga Filipino. Lakip sa listahan ang pagkontrol sang presyo sang nagapanguna nga serbisyo kag balaklon, pag-solve sa epekto sang climate change, kag pagpabaskog sang disaster preparedness. That is why nga subong hindi na kamo mamag-o kag hindi kamo matingala. Kung ikaw taga-kapis sa karuhas, hay nano. Hay, gulpi lang nagbaratong bugas. Gintuman gimanilang pangako nilang 20 pesos kada kilo nga bugas. Ay nano na. Di kung ikaw negosyante, siningaging kapitalan mo, libog ulo mo eh. Just to please the Filipino people. Kay tigin nalibak ang Marcos administration mo nga, why pasarig, malanggali ito. Political ek-ek lang to sang 2022 presidential elections. Kay nagsalalang tao nga, si Marcos butohon ta. Si Marcos butohon ta, Sir Steven Heradino. Eh, oy, mo niya nga 20 pesos ang kilo sa bugas. Di subong may managhambal, bal niya di doon tapos, di daw pang eleksyon, hindi pagtapos eleksyon, balik naman sa regular nga presyo. Kaya ang mga rice trader di nagakureto. Ma'am Annalyn Agravante, ma'am, kumustang baligya mo kabugas ta sa Enrique, gin panobo sa 20. Nakaganansya ka pa kunuway na. Plus 8:12 na sa aga. And hold on, balik bantayan naman report to Dugay ni K5 Karen Badilla. May lalaking tiniro bangod sang love triangle. Anong ara sa tatlo ka sa triangulo, no? Nga love triangle. Nga pamangkot ko subong sa inyo, sabdan nyo man palihog para mangin interactive kita diri. Kuan ka mo, do? Way ka mo hambal? Nga no? Nga ang lain ang feeling kun ikaw nga married na, may asawa na or bana pa, may bana na or may bana or may asawa na, mangita pa sang kuan kring-king-king or mapakuti pa. What's in that relationship nga dulot sang excitement sa imo? Anong excitement nga mahatag ya sina nga hindi mahatag sang regular abing pagpakasal da, kiti pakasal ka mo da, pinagusto ka mo. After ulang lagas sina di ba, it's about physical intimacy. Ang emotional attachment da nga ayhan nga may mga parisa nang hitabo man. Ang lalaki hindi kontento sa asawa niya or na sumura na siya nga puro lang adobo pero may gusto naman nag-droplet man ka lechon. Ang babae naman, ang babae nagapakuti pa, Ma'am Banhaw. Sa iban outside of her bana. And samtang nagahimo sina
ginakonsensya man. Bisan patig-atig ipuso ni Ma'am Beth Idarlilia, kulok adlaw-kadlaw ka lang da. Bisan paano sinadag ka sige man gurong kayaban nila pero may konsensya man na. Di mo galing lang ina, Ma'am Violeta Padrones Joso, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Rica Domingo Cristo, nga for the wages of sin is death. Mabakara nagpinastor naman si Ted, nagpinari naman. Hindi gani ko pari ni Mako Pastor. Galing, tanan nga ginahimo ta may konsekwensya mo. Enjoy now, pay later. Pay later. Yo may isa ka lalaki, tiniro, bangod sang love triangle nang hilabot sang banggirahan sang iban. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaon. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpagaya sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Neil. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga
nga eksperyensya ang atong ginagyan sa sulod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, ag mga habilin nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaan, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar
ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Doc, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Oras alas 8:30 na sa aga, oras dulong sang DTX 500 kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw Biyernes, maghapit ka sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa kilid sang Robinson's Place, Haro, kay may free consultation. Sa Domingo, sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miagao Branch. Kada Lunes, Martes, Miyerkules, kay Biyernes, free consultation dari sa Klinika de Alternativo Medicina, Haro, Iloilo City Branch. Halong kamo sa mga nagalibod sang peke nga DTX 500 nga nasulod sa botelya kag soft gel, hindi kamo magsapak dira sa ila. Kay sa baylo nga mag-ayo kamo sa inyong gilabatsag, maglala pag gilabatsag nyo. Sa baylo bakal kamo direkta sa product center sang klinika sa Pasay, Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City, sa Kalinog sa Cosmart, sa atubang sa McDonald's, sa Miagao sa Baybay Norte or B Street Miagao, kag diri sa Haro, Iloilo City Branch. May problema ka sa imong punggod, whiteheads, blackheads, kag acne, hindi pagtudsa, ang imuon mo panghabon ka DTX Beauty Soap para mahumot, maputi kag mahumok ang ilok. Klinika Deo Fresh. Mangin conscious kita sa aton nga personal hygiene, nami gid kon mahumot ka sang saga panimaho ka. Ni ara nga gwapo pero ang sudon. May gwapa pero ang sudon. So sa aga paligo agagit panghabon ka DTX Beauty Soap, gamit ka Klinika Deo Fresh nga deodorant, organic nga deodorant nga may VCO, toothbrush ka, mouthwash, facial wash, kag mag-perfume. Pili kang perfume mo, Betty and Bebot, Jana, or Eric Gose, and the likes. Las 8:32 na sa aga, dako ang posibilidad nga gamiton sa illegal ang pre-registered SIM nga ginabaligya online ining subscriber information module. Suno kay Regional Anti-Cybercrime Unit Chief Police Colonel Timar Alam. Kadamuan sang mga nagabakal sang pre-registered SIM ang mga sindikato kon scammer nga gamiton man sa ilang nga illegal nga bulaton. Samtol sa nadiskubrihan sang PNP nga modus operandi sa mga illegalista, mas dako ang presyo sang pre-registered SIM o kon times 10 ang presyo sang ginabaligya sa accredited seller o kon may market value nga 500 pesos. Mas mataas sang 5 kapilo ang presyo kay naka-tie up na sa mga e-wallet ang SIM nga may market value nga 2,500 ang kada isa. Naibaluan nga natikma ang online seller, 27 years old, sa entrapment operation sang Regional Anti-Crime Unit o KONRACO April 26 diri sa siyudad sang Iloilo. Sa diin nakuha sa iyang possession ang 2,500 ka bilog nga SIM. Ining subscriber information module nga nagabalor sang tag 500 pesos. Kag mayara sang market value nga 1.2 million pesos. Ang suspekto preso kag nagapangtubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 11934 o kon Subscriber Identity Module Registration Act. May kang tanan sa Republic Act 10175 o kon ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Halong kamo sa muning pagpahibalo sang aton nga pulis. Las 8:34 sa aga. Headline. Hindi nga headline na kinapang headline. Lain na tumo ko diyo may ga-observe nga daan din na ako na conscious. Jelonel Glory greet ko lang gali Pinor nga driver sang gwapon nga South Pacific. Thank you sir. Jing Bagatnan nga pamati man subong sa South Pacific, di bilang South Pacific ngay ni kuan ini sa ning mga van no, or mga bus. Makuan kita nay mamugno kita di sa programa to. Pero mambali sa karon bugalon ko.
Pangbog noon ko ni sila kag papalakpakon mo da K5 alira ha. Papalakpakon mo da mga bisita mo da na kuan man ni napakaon mo ay. Napagpakaon mo ni kinakadto di sa kuan sa balay ta. Yahoo! Ari sa aton nga live studio ang BS Ed English 3A sang West Visayas State University main campus diri sa La Paz, Campus Journalism for Teachers. Oh, kabudlay mo sa ngalan. Yung kagamay-gamay ka mga sulat nyo din lang taon. Tibikon, I hope nga mabasa ko sa gusto ha. Si Cybel Jane Antonio. Din ka na. Uy. Abi hambal ka mo. Sino hambal ni Mama Alex? Sino ka magambal? Hindi pwede. Yung mga mute ba nyo na karon? Dapat may gahod ka mo da. Sino yung isa? Si Kay? Kay Kagandahan. Hindi si Kay. Kagandahan din man. Si Jillian Arsenal. Jillian, where are you? Oh, dali. Diri ka mo sa kamera ho. Para makita mo to ka mga ginikanan yung eskwela mo. Dali ka mo de. Feel at home. Hindi ko di man nakob sa inyo Jillian Arsenal, Armay Len Alilaen, Mia Ferl Alba, Stephen Curry, Aryo? Stephen Bibidor, gali. Marvy Angeli Banse, Hyacinth Pearl Acuerdo, John Renz Alfaro, Maria Eliza. Oh, Eliza, harimang liho. Abi ko, balibol ni. Eliza Agisando, kag si Juliana Ines Aponte. Liwat. Si Cybel. Hello, Cybel! Din ka? Oh, mga ginikanan, mga kabataan, yung mananyo rin, atawan nyo, kuhaan ka ba, balo, narinig sila diya. Kay Kagandahan. Hello, Kay. Si Jillian Arsenal. Hi. Si Armay Len Alilaen. Sakto? Yes, sir. Hindi lang ko pag-sir, hindi ko mistro. Armay Len Alilaen. Din ka, Armay. Hi. Si Mia Pearl Alba. Stephen Curry. Stephen Bibidora. Marvy Angeli Bonse. Hi. Nilog mo si Mama Alex ba? Si Hyacinth Pearl Acuerdo. Mga ma'am ini. John Renz Alfaro, Eliza Agisando, Juliana Ines Aponte. Di man ka mo de? Masaot? Ano ka mo? Ano? Ha? Bebe, pambala sila kay Cesar Cabalong. Bation bala kita subong sa Rojas, kag sa Kapes. Sabi nyo, dali lang si Lilo, kag sa Aro ang signal ta. O, sino hambal? Sige na, mga ma'am. Sige na. Sige na. Oo. Mamangkot ko sa imo, sino ngalan niya? Ang Jillian po. Hindi ka ni ko po, hindi pa kutlolo. Jillian Arsenal. How young, ma'am? 21. 21. From where? Ang Molo, Iloilo City. Where in Molo? West Habog-Habog. Where in West Habog-Habog? Zone ano? So, ari ka mo dari for, ano nang ila dari nga, ano purpose K5 Alex? Sige, si Jillian. So first, we would like to thank Ma'am Rika for giving us the opportunity to observe here at K5. And... Hindi, ginakulbahan ka niya ako manukom. Kalma bla kayo bansita. Kalma ka, kuhan ng feel at home. You're in good hands with Metro Bank. Ilonggoha lang kay gapamati itong mga taos bukid Nga, ari ka mo de. Actually, sir, ma-observe kami tani isang kung paano gid bala mag-work sa mga radio station. So that kung mag-teach na kami for journalism, for campus journalism, makahatag gid kami bala sang correct na mga insights sa mga students. Ate, okay. Mapatodlo ko sa inyo. Oo. Ano pa gid ang plano nyo nga, anong handom nyo orang ginalauman nyo nga makuha nyo nga lesson subong? Di sa programa namon abi de. Next representative, sir, ka ma-answer. Oo.
Mayad man na. Habang ni Ma'am Betty Soloso niya, hi Jillian. Bog no anay si mama mo Betty Soloso to sa duwen niya, so. Hi Jillian, may kwan ka no? May fans ka no? Hindi kaya mabangbang imo nga kwan karir. Sino pa? Jimmy Haneo, Glenn, kag UI, kapamati subong sa San Isidro. Hope extend more time of Foro de los Pueblos. Imo Mama Aisha. Alam niya alin las 4, midyang wakal ko sa las 9. Wait, imong tatak-e nga. Sino pa? Wait on. Sige, observe na lang kamo to, nilihan nyo. Sige mga inanak, ini ni Alexa. Ano na ilang nanay-nanay, subong. Sige, di ka na, Alira. Dali na di, report na, dali. Dalagan. Thank you. Sige, observe ka mo da kay pariyo amon ngalan, Jillian. Kita mo, grabe si Jillian. May mga fans na dayo, no? Minor ang guest ba? May nervous. Why ito yung sa Rodlom na kulbaan na? Nalamigan na di kayo taman ka lamig di sa sa announcer's booth. Alas 8:40 na sa aga. Put a smile on your face. Kaya nagakusamo draway. Kaya isang laway nga nagasulod di sa K5. Sa kung ay K5 Alira kay dito sa India bla ano na nagaklanabo di? Ano nang ginlakot nila sa ilaya nga pagkaon? Ay na nagkala poison. Kag si Alexi May Brooks mapauli na by next week. Anong activities ni Miss Echo International, Alexi May kay Muso Brooks. Report ni K5 Alira Apin. K5 News FM. Kampiyon Report. So, ka-K5 Ted, no? Sa siyang i-focus kay tak anang tao sa akon. O dito ka aling atubang sa kamera. Go! So ka K5 Ted, no, sa Pungsod, India, ginaimbestigaran sa karon sa mga health officials ang report angot sa ginatos ka mga kabataan sa Mukama, Bihar nga nagmasakit matapos ginserbehan sang pagkaon nga ginlaktan sang patay nga manog sa isa ka eskwelahan sang tinalikdan nga simana. Masobra isa kagatos kakabataan ang nagmasakit bangon nakakaon sang kontaminado nga panyagas sa diin kapinduha ka dosena sa mga ini ang gindala sa ospital sang Abril 24. Sunod sa National Human Rights Commission sang India ginserbe sang nagluto sang pagkaon ang pagkaon nga ginlaktan sang manog kag bangod sini naka-eksperyensya sila sang paglingin sang ulo kag pagpalanuka. Naibaluan nga nagahatag ang Pungsod, India sang libre nga pagkaon man sa ilang nga eskwelahan agud matutukan ang nutrisyon sa mga kabataan. Duka nga ibala ka K5 diri sa aton sa Pilipinas man nga ang mga kabataan ginaserbihan man sang pagkaon o may libre nga lunch. May libre nga merienda. Do feeding program. Kaabot ka pasang unasang bulgur wet. Waay ka K5 kay inang kwan na daw ginluto na sang ano ganin sa mamningning basta daw kwan na nutritious man nga ginapanagtag niya sa mga public schools sa una para nga ang malnutrition maganagan. So dito sa Ilay, anong ginlakot niya? Manog? Manog ka K5 Ted. Hindi na pwede. Di ba lang ginhalinan sang COVID in 2020 ang atong kabog? Kabog. Sa China to, sinabawan nilang kabog. Wala mo nga ginadumilian na kaunon. Ang kabog ng mga mga exotic niya K5 nga Alira nga mga pagkaon o nga mga sapat. Why na ginalakos pagkaon? Kaya mo na nga na, may kanya na, venom na to, may hilo to? Most likely ka kay 5 Ted kay kung isipon naton kung wala sang venom ato may ara man di ba nga nagakaon diri sa aton sang mga exotic food kangay sang manog te kung wala ato sang venom hindi man siguro magresulta sang amo sa tunga insidente no. Pero konsundon tala yung patakaran way giman ni ginakaon ng manog mga paka ni ban may mga tibakla may mga tumbak-tumbak. Isang guro ay di ko pagkauno niya kay 5 Alira hindi ko yung makaon sina di ba kay na dos and don'ts ba lang na plastar na nabisan gani sa Bible nga hindi ka mo magkaon bisan pa gani sa mga wahimbes. Muna nga kung magkaon ka mo sa isda nga wahimbes na to blagi gataas dugo nyo.
patakaran nga gin set na nga daan sang mahal nga makako nga ginalapas sa bisang tao. Yung iban sinada sa India may mga ano na ng manog. Dire sa aton may kakaon ni manog why? May ara ka K510 madamo sa mga uma-uma. Ikaw yung kakaon ka manog? Waay ka. Pero may abyan ka nga manogon? Secret. Madamo. Damo no? Nami magyom stubang pero pag talikod mo buntogon ka. Kabain na lang ng mga manog. Si Alexi may sinong abot? Ang aton nga update regarding kay Miss Alexi Brooks no, magapauli na di siya ka K5TED. So magahiwat sang welcoming event para sa iya sa Mayo 5 sa diri sa syudad sang Iloilo sa SM City Event Center. So siguro mapatigayon sang welcoming event sa nasambit nga mall. Di na sa magkano ba sa sang Victory Parade? Liboton sa bla? Wala pa sang update. Wala pa update, no? Wala pa sang update kay K5TED. Pangabay ko kanimo ni Sisi. Hindi ka lang anay magprada. Karon mga politiko ra nga mga grandstanding bla mga palay manugleksyon. Sanda do mara magpakita diyan kay Churara. Bigla mo lang ba ko nga tapusan na eleksyon bla kay ang mga politiko sabang mag-grandstanding ni sakyan nila ni ang kasikatan sabang ni Alexi may K5 aleng. Base maupod sila sa salakyan sa likod bala. Tapos may tarpulen ang ilay Chura mas dako pa kay Alexi. Worthy of kwanisa of homecoming gid nga tagan pasidungog ni kay si Alexi may Brooks sa K5 aleng. Halin sa imol nga pamilya, di ba way sa magdako sa ginikanan niya kay lola niya basing. And gatulog niya sa tapangko daso na sa supero, baligya gapangbulante. Gapangbulante. Kag dumduman away ka na kuno kaabot, dres dalo mo sa iya dablang nga si tata piniwelang iya sa dablang nga designer. Aras dalom dang iyang shop. Amo nang designer ni Alexi May. Pero may nasada ka simple lang babae mat hangin. Diba? Ang atol niya nga pangabay da si mo nini Sisi. Remain grounded hindi kina magdako ang ulo. Diba? Daway man tinin siguro no? Duway man ka-humble nga person man. Humble dapat remain grounded kagid humble kagid. Hindi ka mag-obra sa vulcanizing shop. Matagambang nga mga nag-obra sa vulcanizing shop Panginoon. Si dumduman nyo si Rabia Mateo. O si Yang Black ay nag-obra sa vulcanizing shop. Nangin? Oo, nalipat siya. Di mo na gani, hindi ka mo di man ka mo nagalin, stay grounded. Hindi nga daw matyagan nyo, galupad ka mo sa kawaan. Di ba kay Five Aleng? Yes. So ano ni may mga, may mga programa siguro, no? Pag-abot niya? May ara siguro kay K5TED, kahit ang update ni Miss Alexi is amo pa lang sina kung anong oras kag kung ano nga petsa kag kung diin. Wala pa siya sang further details about sa iya nga homecoming. And masako siya sa pagtungod man sang iya nga mga trabaho na as function as Miss Eco International, no? Gabalik-balik siya kay K5TED sa Egypt kay syempre dito siya nagdaog. Mga photoshoots niya siguro. And endorsements. Believe man tani sa iya nga designer, no? Gown designer niya nga ang yato lang na national costume niya. Di ba nag-best siya, no? Best national costume sa Miss Eco International. Yes, nga ginhimo ni Mr. Blas Pinuela. Aral na dalom pag naawag kita sa ng yang shop dira. Mr. Blas Pinuela is the same designer of Karen Nicole Piccio. Yes. Nga Miss Universe, Miss Philippines Iloilo subong, no? Miss Universe Philippines Iloilo. Nono sa punso? Nono sa punso. Nami ito may mga uhong to ka K5TED mo nga designs. Kanami isa to. So gina-highlight na to nini nga diri sa Iloilo damo sa mga kuandari matalented kag creative nga mga designer. Nga hindi na kinahanglan nga dito ka pamudjot sa Iloilo ti. Subong si Tata Blas ni highlight naman because of the victory of CC Brooks kag ni Karen Nicole, no? Oo, K5TED. Doon nagtatak na ginang iya nga ngalan sa Miss Universe Philippines kay isang last time ang iya nga ang gagamba to bala nga inspired man nga udto-udto nga national costume ni Miss Alexi Brooks nagdaog man bilang national costume sa amo nga tuig sa Miss Universe. Last ko na lang pamangkot may abyan ka man nga manog.
Ila ka bilog? Mga 5 sila. 5? Maisip mo ha? Paano kanila ginmanog? K5 Ted, gintukob sa likod. Oh no. Delikado ang manog, gambal ni Sir Nonoy Dandy Panizales. Dandy Panizales, Ma'am Lorena Dioso, Ningning Ilumba, Hodlo Montana, John El Española, damos ang kapamati. Thank you K5 Aling. Sige ka K5 Ted, ang ininga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kag iniman ang ginadulong sa inyo ni K5 Ray Espejo Umalay. Nga palang gagidang banwas sang putotan. Gikan sa News Center, ni si K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Las 8:50 sa aga. Salamat, Triple A! Triple A, gali mo nga ngalan, Alira, middle name A, Apin. Kanani nga taga Sara, Apin sayam. Las 8:50 na sa aga. Seko si K5 Karen, kay may lalaki sa Haniway, nga gin tiro. And ginadudahan nga inibangod sang love triangle. Report ni K5 Karen, ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ted. Yes? K5 Ted, duha ka ang gulo ang ginalantaw sa subong sang or ang ginasundan sa subong sang Haniway Municipal Police Station sa pagtiro patay ni sa 29 anyos na lalaki dito sa may barangay Madong, Haniway. Pasado alas 9 sang gabi sa K5 Ted, no? Bali, Abril 28. Hindi natabo. Madumduman, naging kilala ang victim na si Rostom Elianora, residente sa Aquino Noblega West, Haniway. Samtang wala pa nila kilala tugtog sa subong ang suspect. Sa pag-interview natin kay Police Captain Hector Ayagan, ang hepe sa Haniway Municipal Police Station sa K5 Ted, ginpahayag sining ang mabugat gid nga ginasundan nila amo ang love triangle kag bangod nga ang ining victim may kahagugma ini siya ka K5 Ted sa posible nga nagapakikita pagid sa iban nga persona ka K5 Ted, no? Then ang ikaduha amo ini ang illegal drugs based sa monitoring sang Haniway Municipal Police Station sa K5 Ted, ining victim yung si Eleonora newly identified ini sa pagduso sa droga. Pero sa subong, sa kay Captain Ayagan, dusan pa nga may nakakita ang sa nakabo nga krimen, pero wala pang may magatindogid sa subong no, nga witness, ibangod nga nakulbaan ini para ya sa ilang safety. Kag kung madumduman, ang ining si Eleonora, K5 Ted, nagamaneho ini sa motorsiklo, bali iyan nga direksyon padulong sa proper sa barangay Madong. Kaya nakita niya ini suspect, K5 Ted, kasi nakita niya, nagbuya niya siya sa iyang motorsiklo kay ihana patani iya K5 Ted nga magpalagyo bala o galing since nga lapit ang antadanay ni datong suspect pag may bit yang D12 ining suspect nga wala pa makilalaan, gintiro niya si Eleonora sa right side, no, sang iyang likod, naginto na naman sa iyang kamatayon sa K5 Ted. Pila edad ni Rostom sa victim? 29. May asawa ni siya? Ang wala ka K5 Ted, pero ang according sa information nga may live-in partner ni siya. May live-in siya. So, ang unang angle is about drugs, pero daw less likely. But silingon niya daw gamay ang kunabing possibility. Ay kadua ang love triangle. May conflict. Ano ini siya ang involved sa sa pagigugma sa o relasyon sa may bana? There is initial na information na may may ginapakikita or nagapakikita sa iban ang ining victim or ang babae may ara man iban sa K5 Ted. So may live-in partner siya, tapos may may gina-date pagid niya iban. Pero ang gina-date niya ni pamilyado? Wala pa way pagid nga hatag sang dugang investigate ang detalye ang Haniway Police Station. Anong trabaho niya? Anong trabaho ni isang victim nga si Leonora? Ang kani nga trabaho ka K5 Ted according sa aton nga kapulisan sa ilang monitoring. Way pagid sila sang idea ka K5 Ted, no, pero ang isa diri sa ilang nakunan nga nagaduso ni siya sa illegal drug. Ti isa na, pero tong isa to posible nga crime of passion, no?
Yes. Ang hilabtan mo lang ang iban, kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang aking mahal. Kagi ka man sina, love, ano imo, love triangle or love dalugdog? Wala. Ha? Wala. Awa-ay. Awa-ay. Tuod bla? Oh, wala. Tuod bla? Yes, wala. Kadagaan mo lang ko sang kadlaw. Ang real life consequences bala nga while nga may thrill, no? Di ba kun may nobya ka sa piyak, may nobya ka pagid, may asawa ka na, may krokiringking ka pa, or may bana ka na, may krido ka pa. While the thrill might seem exciting sa mga fictional abing context, mga libro abi. Pero in real life, ang love triangle, stressful, di ba K5 Karen? Yes, correct. Yun sa K5. Pinag-yes ka man? Kung ano ka K5, basta ang isa ka lalaki, nagdadubli-dubli, buot silingon, hindi siya happy sa life niya. Magali na. Oh, correct. So sa isang lang niya ka K5, mukhang ano bla, immature na mindset. Di mo na leading to heartbreak, damage sa relationship, kag emotional distress, you know? Ang heart sang love triangle, whirlwind emotion na mo. May love ka na, may desire ka na, guilty ka man tapos kinakulbaan ka basindakpan ka. Wala? Ang bangira... Ano? Kung madakpan ka kay 5 doon sila pa na ang feeling victim. Feeling victim, ha? Hinabalang hindi na imo, tapos hilabtan mo ang bagirahan sa ibang disgrasya kagid. Ibla kay 5 ka? Maayo man kung tani ang magluib. Maayo man kung tani ang magbutig. Ugaling ang diferensya. Madakpan ka gani, balda kagid. Hindi gid naman nami magbutig Igaling no, anong ara sa love triangle nga exciting aw? Sabta ko be? Ang iban ko no, ang panda mo, last ang nagapangulay. Correct. Hindi ni sa gugma, last! Kayo soli ang ilan ng engagement daya sa sulod kwarto. Di ba K5 ka? Kaya ang relationship hindi lang naya silang mga dumog. Kala lang nga dumog da. Una lang ang kasaw nyo da. Kung bago lang ganin nobyana yan, gani sila ga PSSP, HHWW PSSP. Yo, naman kadlaw niya mga tao din sa sulod ka ng support nga pungga nila. Ano ganing HHWW PSSP K5 ka? Kung bago lang ka mo nobyana ibla? Bago lang sabi ngin sabat abing lalaki ano gani? Buhay ko nakabalo ko. Ari naman mo pa kuno-kuno ka pa. Holding hands while walking, sway pa. Malain ko gani, ikaw, timukmaan. Holding hands, bisan gutok ng jeep, maagbaygid mo. Bisan gutok na, gabalabag pa, labos, palibot. Pero magtapos na gani, kung magdugay na gani, nagalain na no? K5 ka no? Amo gani. Galakats dalan, mamadali, kabuhay nga kakurek ni magpanaw. Tapos mambalang babae nga, lakat na. Una lang to, sagad ka. Nga muna, no? Nga K5 ka, no? Si Ma'am Lorena to, nasadyahan kay kanimo. Ronnie Haleco Balseda. Ted, amo kay ginabalaan, no? Ati, oo, gabasa man ta sa mga putos kay ibos mo. Isap ka, kuha na insang ang tao nagkakuhan ka-engage sa love triangle? Ano, kapitagtad? Ay, ho. Nga ang tao nag-engage sa kuhan love triangle, ang... Di pa man kuton mga pulis nga nagahimo, sinadira? Bikoted sa usawa, na sa Langgao, Araman Guway. Sige, alas 8:59. Why na ko oras, Salamat! Ang ini nga balita, ang ginagulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Mel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-5 healthy coffee ini na naghahatag sa maayong nga benepisyo sa atong nalawas bangod sa natural and organic ingredients karay sa ampalaya, chia seeds, kag sugarcane extra. Ini nga balita, ang ginagulong mo sa inyo ni K5 Ray Espeha Umalay nga palangga ang taga-pototan. Ini si K5 Karen Badilla,
para sa kampiyon nga brita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 8:59 sa aga, oras sulong sang may TC kag D3 Bayo, depende sa couple, bisan hasta magtigulang still H8 WW gyapon. Apo ni Ma'am Beth. Sino? Ha? Rana, nagleho. Karon malipat naman ko. Tamyaon ko anay ang apo ni Ma'am Bete Solosyo. Maligayong bati sa iyong darawan. Happy birthday, happy birthday. Nasakop lang si Sisi. Advance birthday greetings kay Tyler Soloso Pastrana. Natingala ko ginman Ma'am Bete, hamakudog gamay matong nga bata nakita ko to sa kapuling nagligad nga adlaw. Sa kaukosto ni board member Rolly Distura. Ko lain ta natong gibrotang ni Andre ha. Dili kay model to sa mga ginuntingan ni Sir Bebot ha. Tyler Soloso Pastrana, happy birthday sa May 5. The Lord bless you and keep you langga. Kay Sisi Ma'am Bete, yadugo ka masuloso kay Sisi Balanon gino. Thank you Ma'am Aisha Ahmad for the appreciation. Nonito Sombong, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Ninfa Tahala. Tyler, happy birthday. Sa Lunes to kay Tamyon tapag ikaw turo-todo. Happy birthday. Ano ang handa mo ngayong araw? Ako nanda lang, marawa si handa ni Ma'am Bete kay ni Sir Bebot eh. Ang oras, alas 9:01 sa aga. No more night, no more pain. Do not be afraid, for I have ransomed you. I have called you by name. You are mine. Nagsiling ang Diyos, hindi ka magkahadlok. Kay luwason ko gid ikaw. Gintawag ko ikaw sa imong ngalan, kag akon ikaw. Isaiah 43 verse 1. Even when you are at your lowest and weak in your faith, I will remain faithful to you. Kung hindi kita masaligan, ang Dios masaligan gihapon. Kay hindi mahimo nga hindi niya pagtumanon ang iya ginahambal. 2 Timothy chapter 2 verse 13. This is the word of God. The only sound is the praises to Christ. Ma'am Beth Idarlilia, Sir Benji Asturias, Ma'am Marisol Casiple, Sir Benji Asturias kay Ma'am Raquel Bicudo Celestre, Ma'am Violeta Padrones Joso. Thank you Ma'am Aisha sa imong appreciation sa aton program. To God be the glory. Ang oras alas 9:02 na sa aga sa Pilipinas. Glenn Gerhem, Bok Jake Carinderia, Toy kadlaw samtang kapamati, si Budha, si UI na wala paligo, sa Nicole's Eatery and Batsoyan sa Banga San Jose, San Miguel, Iloilo. Glenn Gerhem, thank you sir. Toy kadlaw sa Bok J Carinderia. Sa luganing Bok J ka sir. Ma'am Lorena, Mami Idang, Ma'am Wendy Sarmiento, Ma'am Ningning, thank you. Was magpamati sa Kumustahan with Pedro alas 8 sa aga tubtub alas 9. Kada Sabado with Sir Val Pedro Billones. Nagalauna sa hapon The Voice of Calvary with Pastor ni Misho Tahala. Sa Lunes naman Ma'am Rose Kabanga Limbagi sa Rose Kalanaan sa Centennial Townhomes. Thank you ma'am. Ang ampanya naman ta sa Bukid, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. The Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you, turns His face towards you and give you peace. Eric Suico, thank you sir. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa